Good morning, good morning, good morning! Welcome sa atong programa ang Hatuo sa IPPO. Ang Kape Kag Balita. Kami naman ang inyong mga maambong ngayon Logo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Kag Police Lieutenant Maria Feomiten. Thank God it's Thursday, Mayo 27, 2021. Yes. So, ari naman kita amon ipagadalon sa inyo ang mga updates kag mga accomplishments ng atong mga Ilonggo Cops. Yes, grabe ang waswas ng atong mga kapulisan sa probinsya sa Iloilo para sa ikatatlo nga birada simana mabigay. Yes, ikatatlo ka adlaw from May 24 to May 26. Yes, kag sige man gyapon ang aton nga pag-implementar kag ni-agresibo man ang aton nga pag-remind sa atong mga pumuluyo sa pagginapatuman yung pagsuksok sa face mask in public places. Naglabot na subong sa sobra 1,000 ang nadakpan sa walang nagsuksok sa face mask in public places kag ang improper na paggamit sa face mask. Yes, kag sa aton nga birada simana may ara kita nga most wanted person kag ining other wanted person nga may total of 71 na tanan ang mga nadakpan out of 61 ka police operations. O di ba bongga? Kag may ara naman kita ka RA 10591 amo ni siya may duwa na. Kag may ara naman kita nga tatlo na nga nadakpan sa illegal gambling nato namo ini nga ginampang balasang volleyball. Kag syempre sa kadamo nga 86 na tanan ang nag-surrender kag nag-deposit sang ilang nga mga armas luthang. Yes, initial pa lang ina kag sa mga mo pagadalo sa inyo ang detail sa sining atong accomplishment sa birada simana kag sa iban pa nga mga kumpanya sa kapulisan para ma-ensure na maging safe kag secure kita in this time of pandemic. So ulan diri mapingping ining nadakpan sa ginimplementar nga search warrant dira sa San Rafael EPS nadakpan kahapon si Bel Leo Palencia, 32 anyos, kasado kang residente sa Sitio Ulang, Barangay San Florentino, San Rafael, Iloilo. Ngayon siya may ginahupot nga one homemade nga 12-gauge shotgun. Congratulations sa aton San Rafael EPS. Yes, kaya kasundan naman sa Miagaw NPS kung sa diin badamo nga nag-turnover ining milisya ng bayan ining NPA supporters bala at total of 13 lost firearms ini ang nag-surrender. So ini subong ining mga na lost firearm nga ini at subong sa kustodiya sang aton nga 61st IB Papa Philippine Army. Ginapasalamatan nato ang ato nga counterpart sa Philippine Army sa mabakas man nila ang kampanya against terrorism kag ini na convince nila ining aton nga mga utod no ng mga milisyang bayan na mag-surrender na kag magbalik sa sabaksang kasubuan. Kag at the same time, we would like to congratulate also ang Kalinog EPS sa pag-arrest nila sa isa ka-wanted person sa kaso ng murder. Nadakpan nila si Reynan Canha, 31 anyos, soltero pa kag-residente sa barangay Supanga, Kalinog, Iloilo. Nadakpan nila ni kahapon, sang hapon, Mayo 26. Congratulations sa aton mga bakas nga Kalinog PNP. Yes, syempre pagkasundan naman nila sa uton ng PS na may nadakpan na isa ka wanted person naman sa persona ni Sandy de la Cruz Ogayco, 35 ano sa nila sa sala nga violation of RA 9262. Syempre joint operation ini siya sa uton ng PS nato sa pagpanguna ni Police Captain Robert Jason Pancha kag syempre joint elements ng Iloilo Marpsta kag sang first IPMFC naton lead by Police Lieutenant Colonel Frederick Med. Yes, ma'am, pingping din natin man-notice nga Kalinog PNP duwa kakatulog because after sa alas 5:15 nila nga operation kahapon which resulted to the arrest sa isa ka wanted person, 5:45 sa kagahon pa lang kahapon ila na ginadakop man ang isang ka-wanted person sa kaso man nga murder ining si Remy Lastimoso, 37 anyos, soltero man kag residente sa barangay Manaripay, Kalinog, Iloilo. Kundi man ako sa agas sa hapon ang kasa sa aton mga kapulisan sa lain-lain mga istasyon sa pulis Mapingping. So makakabakas bisa atong kapulisan. Syempre pagasundan nina sa ngayon ni PS na may ara naman nadakpan nga wanted person sa persona ni Lorenzo Caminsi alias Insok. Initial may sala ni siya sa violation sa RA 7610. Busilingon inang anti-child abuse law naton, may ari ini siya nga temporaryo nga bail ban nga 180,000.
Yes, of course, ang atong Lambunaw PNP wala man nagpabili no, sa ilang kampanya o plantikal, which is in relation mas sa Birada Simana, because atong mga tumalanaw, ining Birada Simana, isa sa natutukan na kampanya sa atong kapulisan, amon siya ang mga loose firearms. Sa ilang uplan katok kahapon, isa naman ka pumuluyo sa Lambunaw ang nag-turnover sa iya nga caliber 38 nga wala sa kakaikot nga papiles. Congratulations sa Lambunaw PS at salamat gid sa aton nga pumuluyo ngayon nga nagsabat sa aton nga tukhang kontra armas utak. Yes. So, syempre, kung habal mo kagina, sir, may aga, may hapon. Hapon, pagid, ang Kalinog MPS, isa ka 100 person naman. Yes. Ang nadakpan ko, very good yung classmate ko ni si Lieutenant George Dilanto, syempre, ang ilang si UP Dirac, si Sir De Lima. No? Initial Diosdado La Villa Icastor sa salak nga murder. Syempre, magambal border gani kung mabugat ang salak mo, wala kagid sa bail recommended. So, congratulations, dira sa personnel sa Kalinog MPS. Good job. And of course, sa Dueñas MPS, congratulations sa inyong pagkatakapan sa isang wanted person sa sala na qualified theft. No, nadakpan kahapon si Grace Bell Gracia, 32 anyos, kag residente sa Barangay Pandan, Dueñas, Iloilo. Congratulations no, sa atong Dueñas MPS sa pagkatakop sa sining suspitsado para matubang niya man ang iya responsibilidad. Sa dugang paging nga balita sa Kalinog, may ara man na naman na nag-surrender sa firearm niya. Isa ni ka-homemade na 38, isa ka barangay kagawad. Madamo ika salamat ko kay ning atong bilang ng mga partners dira sa dalong naka-achieve din sining panawagan naton sa aton Oplantical. Congratulations kid kag thank you so much sa inyong suporta sa aton nga pagpanawagan. Kag syempre pagasundan nina sa Haniway MPS nga may nag-surrender man dito nga isa ka 12 gauge shotgun. So congratulations. God bless gid sa aton kay nagabinuligay kita para mapalinong ining aton nga province of Iloilo. Of course, kasunod pa nila ang Barotac Beho, nga ilang natakpan isa ka 100 person kahapon, nagsasala nga grave threats. No? Ining si Miriam Elosendo, ini siya ang 48 anyos, kag kasado nga residente sa barangay San Jeronimo, Concepcion, Iloilo. Congratulations sa aton nga Barotac Beho MPS. Yes, inapagasundan sa Lambunaw MPS, nakadakop sang top 1 na most wanted person sa municipal level nila. Ini siya si Rodrigo Gaston Ilibuna, 67 years old na ini siya. Sa sala nga murder, syempre wala ni nga bail recommendar nga bail sa iya. So congratulations once again sa Lambunaw MPS. Of course, sa Lambunaw MPS, 2 claps para sa inyong successful operation sa Oplan Katok. Kapag sa din kahapon, isa naman ka kaliber 38, balinduwatan ang kaliber 38 ang surrender sa Lambunaw MPS sa back sa ila nga pagpatuman sa aton nga Oplantical o tukhang kontra armas duthang. Congratulations sa Lambunaw, 2 claps for you. Yes, congratulations. Kag syempre hindi magpaperde ini si Sanya Nikki MPS. May ara man dito nagsapat sa ila panawagan sa Oplantical, may nag-surrender sang isa ka 45 kalibre naman siya, break type, paltik na sa sana. So dito may nag-surrender, so madamo gid nga salamat sa inyo sa liwat sa suporta sining aton Oplantical nga padayon nga ginapanawagan namon sa inyo. Kapag kasundan nina sang San Dionisio MPS, nakadakop sang isa ka 100 person. Congratulations no kay Police Captain Rene Del Castillo sa oral naman siya slander or grave oral defamation. May ari ini nga temporary bail nga 36,000. Okay. Isa naman ka-wanted person ang nakpan na sa Banati MPS sa kaso nga robbery, ining si Ramel Arante, 42 anyos, kag residente na siya sa Barangay Bariga, Banati, Iloilo. Nadakpan kahapon sa aga alas 6:40 sa aton Banati PNP. Congratulations sa Banati MPS sa pagdakop sa sining wanted person. Yes, kay syempre pagkasundan ni sa Leon MPS, may ara naman sila nadakpan isa ka 100 person sa persona ni Benji Espilio A. Kapunpon, 26 anyos ng edad. Ini siya ng biktima sa isa ka minor de edad. Nadakpan siya sa sala nga RA pagbayular sa RA 7610 kag may-ari ni siya temporaryo nga kahilbayan nga di 180,000 kung hindi siya makabayad. Okay. Sa atong Lucena MPS naman, this is announcement because may isa kagahapon ka biktima dira sa pagpangawat no. Dira hapon alas hapon sa hapon may nakawatan dira sa Lucena MPS kabay patani nga ining atong mga pumuloy kabulig sa atong mga pulis dira sa Lucena nga madakpan ining isa ka
suspetsado nga nagkawas sa kwarta no sa isa naton dira ka pumulo sa Lulusin na MPS. Yes. So pagkasundan ni naliwat sa uton MPS nakadakop sa isa ka wanted person sa persona na Lito Mag-ari E. Aguilion, 60 anyos ang edad sa sala nga pagbayular sa RA 7610 doon na lata naton damo no ang nagbayular bala sining RA 7610 ining child abuse law naton. Yes. Ini siya may 80,000 pesos na bail recommended. Kag syempre pagkasundan ina sang aton, wow hindi duwa gali duwa gid siya nadakpan sa buto naton, isa ini siya, ini babae ini siya. So sala niya sini bouncing check. Actually ma'am Two counts. I think ay upon kahapon doon ka muna sa pinakadamong nga wanted person sa nadakan in just one day. Oh, tatlo gid siya. Congratulations da kay Police Captain Robert Pancha, sir. Congratulations kag sa men, kag sa personnel niya sa Auton MPS. Congratulations. Kag syempre pagasundan din natang San Miguel MPS, sa liwat binag-surrender na naman dito nga isa ka homemade ang 38. Congratulations kit kag madamo nga salamat sa inyong padayon nga suporta sang aton pagpanawagan sa aton operatikal kag sa katapusan namon nga balita ining batad kag Dumangas MPS may nadakpan duwa ka wanted person. So congratulations sa Batag MPS kag sa Dumangas MPS. Good job. Pero ma'am kahapon to ganda this is unusual nga balita pero isa ka pa na ang naging biktima sa physical injury. Ang suspetsado asawa. Amo ginahaba ko pero hindi nga dapat intog lalaki ng ato nga kampanya dire because in reality there are men who are victim of abuse and the main suspects dire ang mga partners nila asawa nila. Sa kumayag na babae bangon, tindog lalaki ang sama nila para iprotektahan at pinamatarong kag mga welfare man sa aton mga kalalakihan kapati ibuya mapingping nga ano lang pinahimo sa isa ka maluming nga lalaki Sa isa ka mapagros nga babae. Kasi isa reality may anak kita sa balasan ni PS bana ging sakit sa iya asawa nagpa-blatter galing sa mga lalakihan dira sa mga bana or mga lalaki nga may mga partners nga biktima ka mo sa pag-abuso sa inyong mga partners hindi ka mo magduduha sa pag-report kag pag-record sina sa aton kapulisan. Amo na gani magkaisog ka mo. Kaya kung sa abi ma'am ano bala ang aton nga mga kalalakihan huya. Sila. But again, we have to face this reality nga sa subong at simpo nga sa din ng mga babaihan mapaskog sa pagkanindog sila ng matarong kung isa why nila nakakabalo or they are unaware nga they're already violating the rights of men. Yes. Ganit tindog, lalaki. Panunduman ninyo ka mga babae, kung may anak sa special law para sa inyong RA 9262, may anak man na iya sa nagkakaangay nga lagi para naman sa mga lalaki nga ginaabuso sa mga kababayan naton da. Kung mga away mag-asawa pag-usapan, istorya sang insakto, lalo na sa subong nga pandemya, maghiriupay kita, mag-intindihanay lang. Wala lang bala sinakitay. Yes. Diba lang? This is the third day at the fourth day sa aton nga birada semana. Kasi 3 days na aton Sa 3 days, nga alam aton ang resulta. nga birada semana kadako na sa aton nga na resulta Yes. sa sining kampanya. Naglabot na sa 61 ka mga wanted persons ay nakadakpan dire sa sulod sa 61 ka mga police operations. Pag may duwa na ka, RA 10591, nga nadakpan, kag gi-operate sa aton kapulisan. May ara naman illegal gambling, nga nadakpan, kag tatlo gid ang arestado dire. Sa Tatlo isa dire. ka operation. Sa tungod sa volleyball. Volleyball. Nabalang hindi lang volleyball, kung magpatuloy ka mo nga mag-violate, ganit sining miskan ang pang basketball bawal gyapon na. Actually bang wala nga impact dira ang violation nila sa sa article 151 sa revised penal code nga pag-disobey sa order kay na siya paghampas sa volleyball against man na siya gathering nga patuman subong sa aton nga interagency task force. Yes. Ini ba lang other term nila kapag tawagan ni unta tanta ini anay ang ang tawag nila spreader activity. Spreader activity because you spread the virus. You spread the virus. So, And of course, sa aton mga kampanya no sa resulta sa ating kapagpatuman sa mando sa aton nga pinalangga ka presidente, President Rodrigo Roa Duterte ining pagsuksok sa face mask no. There is a Iloilo medyo linyot pa kita because nga the first stage pa lang kita sa implementation in some way no. We are reminding
again and again, reminding again and again, we're enjoining again and again our Ilonggo community nga mag-observe sa pagtulong sa face mask, especially kung ara mo sa public places, no? So nagresulta na sa mong sa 1,420 putso ang aton nga na mga violators na record sa aton nga mga kabaluhanan. Kag nagapangunad diri ma'am ang lemery. Kada notice ko diri ma'am, ini mga kabaluhanan nga may nadala ba sa top 10, kag may pinakadamo nga na ninalakpan or violators sa sining wala ka sa face mask. Mga remote towns, meaning layo sa syudad. Kapati kasi sila nga, layo na daw. Ang panty no, COVID is real, mga langga. Yes, hindi tungkol nilayo ka mo sa syudad, which you think the gravity of COVID-19 is, kamo dira, especially kung ara mo sa public places, sa mga market ninyo, sa terminal ninyo, or ara mo sa community ninyo, no? Please wear your face mask, no? Kaga, of course, hindi lang mag-wear, wear it properly. Wear it properly because that is our best defense so far. Kung wala pa kita sa vaccine, no? Hindi pa kita nalabot sa vaccine, that is our best defense against COVID-19. Yes, inang total of accomplishments mo dala sir sa pagpanakop ini tungod sa atong nga checkpoints. So sa 3 days na to may 345 kita nga applications sa checkpoints sila. Minagani hindi ka mo matakan kung pauntaton ka mo kag inspection sa atong kapulisan. Kay bandato ina sa atong kapulisan nga maganda sa checkpoints, especially subong ang atong diri ka Iping nga city, miarat sila sa MDCQ. Yes. So kabay lang kita diri sa province of Iloilo, mga Ilonggo namon, lang kita, magtuban lang kita sa mando sa atong gobyerno. So reminder sa atong mga pumulit sa probinsya, essential travels lang ang allowed sa city proper as of the moment until May 31 because under sa MECQ ang aton nga Iloilo City. So essential travels lang ang busingon if you intend to report sa inyong mga trabaho kung you have to show your ID or your order from your companies, no? Kaga gusto nyo na magpa-hospital, pero kung mga groceries mo lang, I think i-decline na sa mga border controls. There are 10 border control points sa city nga i-establish ang ato ng kapulisan dira. So, bawal ka mo because there are grocery stores or mga mini-marts mas in your respective towns. Wala rin kong dalutsan sa border control sa Iloilo City. Subong pulo, ka border control. Pag ang atong Iloilo Police Provincial Office naghatag dito o nag-augment sa kapulisan natong buli dito sa ila. And of course, dinarimind namin ka mo, especially sa ating mga tumalanaw, dahil sa kapikag balita, sa ating mga OFW, may anak kita virtual online helpline, na sa diin, we can entertain your request to visit your families dire, or to check naman ko, or sorpresa naman sila. Don't hesitate to send your request sa ating messenger. Yeah, we can facilitate kung anong request nga makaya namon. And of course, don't forget ang ating ronda sa probinsya kada hapon para naman patian nyo ang mga updated nga mga news, mga accomplishments, and other information na ginadala sa inyo sa ating mga ronda patrollers. Yes. Kung i-shout out natin dira sa ating mga tumalanaw, madamog nga salamat sa inyong support. At please, don't forget to share our live para naman damo pagid ang makabati kag makapatan-aw sining aton nga programa. Siyempre, unahan dira si Luciano Abiliar. Wow. Thank you so much. Si Faye Pajarito. Ma'am, thank you so much. Kasi siyempre ang aton HRDD family dira. Si Tatay Joto Tanes sang Kagbanguton. Tay, padamo. Gid nga salamat sa imong padayon nga pagsuporta sa amon. Grabe ka, Pasko, gito na sa support na sa ato sa mga Cholos Boys, no? Ginapangunahan, of course, ni Cristo Tanes nila sa Uton. And we hope all other towns, ma'am, will going to have that strong support from our viewers also. And of course, ang aton na ang mga tumulanaw dira, si Ma'am Jenny Ong, at si Mama Susan dira, no, sa Liganes, no, get well soon. Sir, nagbalos din si Luciano Abiliar. Rambal niya, ako kung ginakastigo ko sa asawa ko, nagabalos makuha, sang todo na pagpalangga. Ang muna iya, Sir Luciano, hindi kita yaman nakit, lalo ng mga lalaki. Kay ako una itong pag sa hindi, mas pusog ka mga lalaki kumpara sa babae. Pero, mind you, may harap ng pusog na babae kumpara sa lalaki. Kumpara kung dako-dako siya, no? Sir Luciano, okay ginahin mo yung actions taken ang imo nga remedy. Kung ginakastigo ka man sa pagpalangga. Pero kung ginakastigo ka, praktiha, I think you also have to stand to protect your right, no? Yes. I-report din na sa ating pulisan para ma-record. At least later on, mabalaan nila, pwede naman sila tawag nga pattern syndrome sa SPAN. Wala pa, no? Ang pattern syndrome usually is applicable to women, pero granting
granting nga ang isa ka bana na subject sa repeated violence. Yes. Na kung sa diin, gagkos sa isang trauma, gagkos sa iya sa ginatawag na fear every time nga makita niya yung asawa. Base ang battered syndrome na ina, ma-applicable man sa iya. Who knows? Pwede. Well, libre man niya. I mean, we are free na magpakonsulta man niya sa psychiatrist. Yes, so check and check your guidance counselor also sa mga couples that you may have guidance counselor who can guide you sa inyong relationship. Ang muna gani, kina-advise naman per me, inang mga away mag-asawa, bala kung balaan mo nga tamaan na gid, please, kadto sa barangay nyo or sa police station magpa-record gid. Makaso ka mo kag hindi magpa-record gid nga, magamit yun na sa uli as your reference. Okay? Kaya nila permin mo ng prisuhan nga to boarding house, no? Yung napapriso ninyo ba na repeated na. Kung ina siya 3 times, 4 times, 5 times, ano yung nahimo sa inyo, please be strong to file a case against your husband, no? Yes. And you can also secure sa tawagang protection order. Yes, o tatlo inakaklase, BPO, TPO, kag PPO. Pero syempre, ang mga gani always ang mga ginahambal, hindi sabat sa tanan nga problema ang pag-file sa kaso. Kaya gidya mostly laban ng mga na-handle naman nga kaso sa una. Counseling lang. Yes. May aras somebody nga man magpatunga sa ila to remind sa ilang mga obligasyones kada isa bilang mag-asawa, di ba? Yes. Kasi kita mo tao lang man may kalipatan lang kita. Yes, so luwas sa sining advice para sa mga mag-asawa. Ina-remind mo naman ka mo na dapat again observe or be the solution. Bawal lang face mask if you are in public places. Dapat gani ang I isanitize sa inyong mga kamot. So please refill ang inyong mga alcohol dira sa inyong mga portahan ng sabit na nga. Kaya sa atong mga grocery stores dapat naka-refill kita sa mga alcohol naton. Kaya for example, kung distansya ng isang metro, bawal ang social Wala na distansya, hindi mo kami lapitan pero may yara kami. Okay. But good thing is that we are all tested negative man of COVID-19. Negative. And of course, alamin na tamang information, ay dapat sa atong mga kulturan, ining mga, nasa lawayon, yung nagapalakta sa mga fake news, no? Damo sa fake news, yung galakta sa Facebook regarding sa mga, sa mga ato nga vaccine, no? Again, support the vaccination program of the government because no one is safe until everyone is safe. Yes. So, thank you so much. O, nag-abol si Ma'am Rose Blaser. Good morning, Ma'am and Sir. Keep safe. So, keep safe pa sa inyo. At syempre, ang PCAD sang San Dionisio, very good. Please, i-share nato ng atong live. Matapos mo ng live nato, hindi, i-share na nato siya. Pero Alright? wait, nga ka pamangkot, ano yung bilang exact time sa Kapikat Balita? Usually 9 o'clock. But we are trying our best nga sometimes ka early or sometimes ka dili siya, depending man on the availability sa venue. Kaya tama na sa ako ang provincial quarters, kanina atong venue, go lang kita, no? Kaya bro, bantay lang. We will get notification, we will send notification sa mga group chats para ma-aware ka mo ahead of time nga kung ano bala, anong oras mag-umpisa ang aton nga Kapikat Balita. But regularly, it's between 8:30 to 9 o'clock, just start ng aton nga live streaming. Yes. Pag may araw kita gali every Tuesday, ang Ilocos Caps on Air sa Radyo Kailuwayan, 106.7 BYIS FM. Yes, every naman siya, 9 a.m. up to 10:30. So, 3 na siya ka-segment. Meaning tatlo ka live streaming. Ang makita niyo si Puerte. The first part is talakay sa issue police. Second part ang lula sa probinsya natin. Kaya third part is the Santa Barbara in focus. Yes. Kaya, of course, watch out man sa copy sa atin nga lula sa probinsya newsletter. Na ginapagawa natin na siya any time of the week. Yes. Again, thank you so much, kids, sa padayang suporta sa ating provincial director ng taman kabisi, kids, si Police Colonel Galbert Guerrero. Sir, despite sa kasakuon, kabay pa malipatan ang inyong mga vitamins, please take rest well. Take your rest well. Kumaanan nyo lang, kaugod din ka pag very hands-on, ining atong provincial director. And of course, ako yung mga command group, ako yung PDO, si Sir Police Lieutenant Colonel Romar Perejel, and si Police Lieutenant Colonel Rene Lavare. Lagredo. Kaganato nga ato yung mga pista, kasako sa red teaming operations, because mando ni sa ato national headquarters na dapat inspection nun. But you know what, ma'am? Diba before yan sa mando sa national, it is a regular practice Yes, so may mga retailing na kita.
ang mga officers dahil sa mga pingping, regularly nga nag-libot, especially kung sila ang staff duty officers dili, to check on the conditions sa ating mga kapulisan, kaya of course ang ilang pagka-alerto sa ilang pagpahiwa sa mga seguridad sa ilang respective areas of responsibility. Yes, kag syempre ang atong dila 43 tanan ka chiefs of police. Thank you so much man sa inyong pagserbisyo dira sa aton sa Dalom. Please continue to guide our personnel para man ma-high moral sila dira. Bala namon ka pwede dito mo sa Dalom, pero this is our job. Don't forget lang, ma-pray lang kita always na maging safe lang kita kag matapos sa inyong atong problema. Yes, sa ato mga pumuluyo, hindi lang suporta sa kapulisan na mga sa inyo sa mga kampanya ini, but you may also send your request and other comments or even reklamo sa aton nga messengers para ma-action na natin ina. No? Kaya sa subong, bala naton kabay kami chidan ninyo nga tam-anggid ka stressful ang trabaho sa kapulisan, especially inang sa field, no? Yes. Tuwa sa mainit sa ulan, and then they have extended duty hours. Yes. No, please hindi na ka mo magpasaway, ha? Kaya thank you so much kalit sa suporta sa aton dira nga deputy sa PCR, si Police Brigadier General Harris Pama. So, Sir Bon Siloso, good morning, sir. Yes, thank you so much kayo sa tanan nato nga Chief of Police nga nagasuporta sa sining ating programa. Please don't forget to like and share our Facebook page, Iloilo Police Provincial Office. And kahapon, surprise ako napuna mo kalindera sa regional headquarters nga nagatanaw, especially sa office ng ating Chief of Staff ni Police Colonel Martin Defensor Jr. Thank you for watching, and please keep on sharing our videos. Okay. Sa tanan nga celebration birthday. Thank you so much. Happy birthday. Belated happy birthday ganito sa amon nga mayor to sa amon. Sir Mayor Iped, belated happy birthday. Late, super late lang ako nga nag-greeting sa imong gabi. Kag may permit nag-chat sa atin mga nag-comment, taga-abroad. So ganyan na siya. Si Talain? Hindi yan isang pag-in. Si Rick Hill. Oh, From Virginia, USA. From Sir, Virginia, thank you so USA. much Thank you for so the much. continued support. Double tap, 5%. Sa Buyan ka Marita, kami commercial nga ito na tipon para sa huga aga. So sa liwat, nagpapasalamat din kami sa inyong padayon yung suporta kag mapamatian ining mga aktibidades, mga accomplishments ng aton mga Ilonggo Cup. So this is the new big hit of Police Regional Office 6, ang hotduo sa IPPO, ang Kapit Kag Balita. Ang taliwat, kami inyong mga Ilonggo Cups, Police Senior Master Sergeant Francis Colidor Jr. Kag Police Lieutenant Maria Feomiten. Until tomorrow, God bless Iloilo, God bless Philippines. Sorry.